Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw, hindi ginaanda. Pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Si Alili, hindi bala siya magdungan sa aton sa pagpanyapon? Ginpatawag ko siya kay Inday. Apang hindi siya kuno magkaon. Base kung kapoy lang siya. Aba, doon na magwa ako sa bata nga ina. Halos tanan kita nakahibalo. Nga bisan ano siya kakapoy, wala siya nagapalya sa pagkaon. Tungod gusto gid niya nga magdako. Base kung kapoy lang siya matuod. Kay tama kalayo sang ginbiyahe nila. Gani, pabayaan na lang naton siya. Apang pagkaaga, wala man gihapon siya magdungan sa pagmamahaw sa amo ni daddy niya. Kag nakahibalo naman kamo nga masako kami sa amon mga bulaton. May gina-organize pa kami nga mga event. Kani wala namon ma-check. Naana naman kami nga masabi siya nagapabukot sa iya nga kwarto. Kag kainas ang aga. Makighambal kung tani ako sa iya. Kay may amiga ako nga gusto siya nga kuwaon para sa ilang department sa ilang opisina. Kag sa magsulod ako sa kwarto niya, nakasinggit gid ako. Tungod ara siya sa salog. Nagamudlo ang iya mga mata, kag nagatulog ka daw. Wala siyang kabuhi. Nagatulog siya sa kisami. Kag gintawag ko ang ngalan niya. Apang wala siya makabati. Kag sa ginuyog ko ang lawas niya. Nagapalanig-an na ini. Oh my... Diyos ko. Nahadlok ako. Nahadlok ako sa may matabo sa akon, anak. Mapatay ako kung may malain nga matabo kay Alili. Tita. Nasugilanan ko ng doktor kaina. Na-stroke ko no si Alili. Ay... Mga muyo lang kita nga mag-ayo siya dayon, tita. Salamat sa inyo pagkanto, Dri, ha? Anyway, nagapakanto na man rin si Claire kag si Ryan. Maayo kun amo, tita. Ay, makanto gali ako ana sa nurse station. Mamangkot ako kung may kwarto nga masayluhan kay Alili. John, makaluluoy man siling, no? Kabata pa sa iya para nga ma-stroke. Amo matuod. Uti, ikaw ya. Kamusta ka? Hindi bala siling mo, oh. Malain ang pamatsyag mo? Anong natabo ka ina sa imo man? Nga wala ka nagsulod sa klase? Ay, kabudlay ipatag sang ginabatsyag ko lately.
Ha? May nga man. Abi mo? Tagsa nga mag-isahanon ako. Do may nagasunod sa akon? Oh, ano? Oo. Feeling ko, may nagatulog sa akon kada hulag ko. Kagdason ka ina. Sang bayaan mo ako nga nagsaka kita sa 4th floor para sa aton klase. Inali lang nga, nagbugat ang mga tiil ko. Kagdang mahulog ako sa hagdanan. Kag sang gintulo ko ang akon mga tiil. May kalabira nga kamot nga nagahugakom diri. Oh, Chanda? Oo, okay. Gani nagsinggit ako sang tudo para nga makapalos ako. Basi kun imahinasyon mo lang ato? Ay, kung tani lang kay. Kay hindi gid madalas ang powers ko nga sundon sang kalabira permi. Oh, Diyos ko. Jan, ako man, may na-experiensyahan man ako kaina sa nagpanaog ako sa jeep nga ginsakyan ko. Chanda! Gay! Ba? Tita? Nga Oh, Diyos ko! Si Ryan! Nagtawag sa akon! Nakabunggo ko no ang bus nga ginasakyan nila ni Claire. Ano? Hala? Oh, Diyos ko. Oo, kamusta ko na sila, tita? Si Ryan, okay lang. Apang si Claire ko no. Wala saya kaugalingon. Wala siya nagahuluhambal. Daw nasyak ko no siya. Ay, hinali lang nga nagpalamugnaw ang lawas ko. Ba? Nagbukas ang elevator. Kitaon diri sa waiting area. Hala? Ang lalaki nga nakita ko kaina, nga nagatulog sa akon sa masakit. Siya inang nagwa sa elevator. Nagasuksok siya sang colorful nga vest. Kag nagasakay ini sa wheelchair. Hala? Pa? Chanda? Na ano ka? Nga kalapsi sa imo, haw? Nagtulog siya sa nagbukas ng elevator. Kag doon nakadlok siya. Nakita man pala niyang nakita ko. Tita, mabalik na lang kami buwas, ha? Chanda, dali na. Chanda, sugiri ako. Ano ba lang natabo sa imo? Nga hinali ka lang nga nagpalanglapsi ka, ina? Samtang ato kita sa waiting area? Ay, Kwan, may nakita ako nga hindi ko mahangpan. Kung nga, do ka weird sang dating niya sa akon. Ha? May, anong nakita mo? Sugiri ako, Chanda. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Chanda, may hindi amo nga nagakatabo sa aton. Ay, amo matuod. Kag nahadlok ako, gay. Hindi ka magkabalaka. May kilala ako nga mahimo naton pamangkutan. Bahin sa hindi kinaandan nga nagakatabo sa aton subong. Sino siya? Si Regan. Aha? May third eye kuno ina siya. Kag nagapractice siya sang paranormal studies. Sugiran naton siya sa nagakatabo sa aton subong.
Wala sa mapakita nga entity nga wala sa rason. Kag kinahanglan diri kita sa balay nila ni Alili, masugod sa pag-imbestigar. Tukod siyang naka-experience ang pinakamabugat nga resulta sa encounter ngayon na. Kung isa lang ka entity ang nakita ninyo. Kung kaisa, Sorry kita, ako na kami. Ako matuod. Sorry, Gid. Ano kay nagbugta sa makadali siling eh? Ay, matuod? Nasugilanon bala ninyo siya? Si tita lang ang nasugilanon niya. Pila ka segundo lang ang pagbugtaw niya. Kagdason, ginsulit-sulit niya ang tinaga nga puwerta. Bay, Ngaring tindo gamig, sa di ka makanto? sa kwarto ni Ling. Uy, dari ka mo. Sundo natin siya. Anong ginasiling niya nga puwerta? Pangitaw naton ang bagay nga makatumod sang buot niya silingon diri sa portahan sang kwarto niya. Ba? Ari kini mga siling bago? Nga ginasiling niya sa akon nga hapiton ko diri sa iya. Ginbakal niya ini para sa amo ni Chanda. Ginbakal niya ini para sa inyo? Oo. Dito niya ini ginbakal sa tourist spot nga ginkantuan namon. Ginbakal niya ini bilang souvenir sa amo nga duog. Madali lang Kuhaon ko mga ini. Anay ka? Anong buhaton mo sa mga bags nga ina? Madali lang. May ilang taon lang ako. Hala, ginbutang niya ang mga bag sa kama? Ano ang labot sa mga bags nga ina sa nagakatabo sa aton? Ina man ang wala ko mahibalan. Ba? Naglungo siya? Ay, dali ka gay. Palapitan naton siya. Regan? Nga Kinanglan nato niya magbalik sa duog sa diin. Nakuha ni Ling ang mga bags nga ini. Ano? Nakadumdum ka mo kung sinong naging guide ninyo? Sang mag-mountain climbing ka mo dito? Oo. Nakadumdum ako sa iya. Siya si Daniela. Dati sige. Siyang papdo nato niya mag-guide sa aton. Daw hindi ako makapati nga makabalik pa ako sa duog nga